Samtang isla sa Boracay, gindugo ka naman sa mga turista sa pagsugalaw sa tuig 2024. Mga fireworks display nagdugang duag sa selebrasyon. Para sa detalye makaupunta live nagikan sa isla sa Boracay sa Banwasang Mariaclan, si Kim Salinas. Kim, Happy New Year! Kamusta ka mo dira? Good morning, John. Napuno sa mga tao ang beachfront diri sa isla sang Boracay kadungan sa ginpatigayon nga grande nga fireworks display kaina alas 12 sang tungang gabi. Gamit ang torotot, naggahon ang mga bata diri sa beachfront sa isla sang Boracay samtang nagahulat sa New Year's countdown kag grande nga fireworks display. Tubtob nagabot na ang takna alas 12. Nagsanag ang palibot kag nakita na maduagon nga fireworks sa kalangitan. Makita na kasadya sa nawong sa mga turista. May pamilya nga 3 ka oras nga naghulat gid para sa fireworks display. Ang mag-abyan naman nga ini kon may 2 ka mag-abyan gikan sa England, ang hindi gid kuno malimtan ang ilang New Year experience sa isla. Magluwas naman sa fireworks display, hindi syempre madula ang pag-party sa mga bars. Sa bar nga ini, pati chef nagahataw sa pagsaot. Suno sa iban nga mga turista, kinsulit na nila ang tion nga ara sa isla bangod sa pagbalik sa trabaho, back to stress naman kuno sa tuig 2024. John, mga kapuso, kadungan sa pagdagsa sa mga turista, samtang nag-enjoy no, sa nagkainlain ng mga activities, hugot o kung ginabantayan gid ang seguridad sa bulig sa aton ng mga PNP personnel nga nakadeploy sa nagkalain-lain nga bahin sang isla. John, mo yan to ang latest diri sa isla sang Boracay. Happy New Year! Happy New Year! Madamo salamat sa updates kag enjoy Boracay, Kim Salinas.